Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang atong top story subong nga adlaw, November 18, 2024. Babae nga taga Cadiz City nga nagahikot sa iya kasal, nakibot sa may nagamit sa iya identity sa pagpakasal sa Indian National. OIC sang Obo sa Bacolod, ginislan ni Mayor Abby Benitez. Motorcycle rider patay matapos gintiro sa San Carlos City. Bagyo Pepito nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa good vibes, makasarang ka bala magsulod sa morgue. Ining experience kadalon sa inyo sang horror room sa USLS AB Communication students. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Pepito nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Wala na sa karon sang may ginamonitor nga weather disturbance ang pag-asa sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Base sa monitoring sang pag-asa, nakagwa na sa PAR ang bagyo nga Pepito matapos nga manghalit sa Southern kag Central Luzon. As of press time, isa ang gireport kinapatay sa Daet, Camarines Norte bangod sang Bagyo Pepito. Balik na sa normal ang biyahe sa mga barko halin sa Bacolod pa Metro Manila, humalin kainas ang aga. Sunod sa pag-asa sa karon, mandubo ang tsansa nga may magaporma pagid nga bagyo sa sining nga semana. Sa number 9, may rollback sa bilis sa produkto petrolyo buwas matapos ang masobra 2 ka pesos nga saka sa presyo sa diesel kag masobra piso sa gasolina sa nagligad nga semana. May sinentimos naman nga rollback sini nga semana. Base sa announcement sa mga petroleum companies, 75 centavos ang iganubo sa bilis sa diesel. Maganubo man sang 85 centavos ang gasolina kaga 90 centimos naman ang rollback sa kerosene buwas sa aga. Sino sa mga kumpanya sang langis, inibangod sa nga pagnubo man sang bilis sang gatong sa world market. Gina-forecast nga maganubo ang demand sa produkto petrolyo sini nga semana gani nagnubo man ang presyo sang gatong. Sa number 8, ginisol sa December 11 ang deadline para sa submission ng bids para sa bulk water project. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga amuman ang chairperson para sa PPP Pre-Qualification Bids and Awards Committee para sa Negros Occidental Bulk Water Supply Project. Ginhinyo sang PPP Center nga idugon ini sa Disyembre 11 imbes na sa sining nga Nobyembre. Suno kay Diaz, yara na ang mga bidders pero para mahatagan man sang ligwa nga lubos makapreparar gintugutan nila ini. Damlag pa ginidugman sa Nobyembre ang bidding sa hinyo sang bidder nga mahatagan man sila sang ligwa nga makapanghanda. Samtang wala pa man tigay nga nakakuha gikan sa Silay SP sang Resolution of No Objection para sa paggamit sa Imbang River, bangod nga ginapamatukan ng among atikang, ang gobyerno probinsyal na nagapasalig nga mayara sang Water Security Plan na nagalakip sang Water Resource Management. Suno kay Diaz, ang assurance sa natungdang stakeholders amo nga hindi mangin irresponsable ang pagkuha sang probinsya sang tubig sa amo nga subak. Ara na sila ang aton bidders on the final side of preparing the papers, the documents. So just so pulido gid ang tanan, we're affording them at least 2 weeks, no, or 20 days, no, para mag-plancha, and then we proceed on December 12 for the opening of bids. Sa number 7, motorcycle rider patay matapos nga gintiro.
Sa San Carlos City, patay 31 anyos nga motorcycle rider matapos nga gintiro sang wala pa makilala nga persona sa sitio Talave, Barangay Punao sa San Carlos City, Domingo sang kagahon. Sa inisyal nga report sa San Carlos City PNP, nagadala sang iya motor ang biktima nga si Dennis Donato kag pakadto kuntani sa sa puluyan sa nga iya nga live-in partner apang ginsundan siya sang suspect kag gintiro sa makapila ka beses. Sunod sa PNP, nakita sa mga residente nga nagahigda na sa dalan si Donato. Gani gindala siya nila sa ospital apang gindeklarar siya nga dead on arrival. Nakuha sa lugar sa nga insidente ang 4 ka mga basiyo sa nga caliber 45 pistol. Nagagwa sa investigasyon sang PNP nga ang biktima sang sinigid lamang nakagwa sa bilangguan. Bungod sa kaso may angot sa illegal nga droga kag nakagwa pinaagi sa plea bargaining agreement. Nagapadayon ng investigasyon sang kapulisan sa motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang salikod sini. Sa number 6 Victoria City kag MTRCB nagtukod sa kasugtanan para mas mapabakod pa ang kampanya angot sa responsible viewership nga nagatuyo mapangapina ng mga kabataan sa epekto sa mga pelikula kag video content sa telebisyon kag bisan sa social media. May report si Nico Delfin. Ang aggressive behavior kag imitative behavior pila lamang sa mga pamatasan nga base sa mga pagtuon kabahin sang epekto sa mga pelikula kag video material nga sara makita sa mga kabataan sa telebisyon kag karon bisan sa mga social media nga mahapos ma-access sa mga kabataan. Kabahin ini sa mga tinutuyo sang Movie and Television Review and Classification Board o kon MTRCB nga mapunggan. Gani upod sa Victoria City Local Government Unit na permahan ang kasugtanan sa tunganan day Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez kag MTRCB Chairperson Jorela Maria Soto Antonio para mas mapabaskog pa ang kampanya angot sa responsible viewership. Every click, every scroll, and every play button is a choice. Ini ang rason nga tumanggit importante nga mahibalan naton ang mga kabataan sa gusto nga pagkonsume sa mga media content nga gapita nila sa TV, sa cellphone, sa movie theaters, kag sa social media. Dako gid ang impact sa aton nga kultura kag media content sa aton mga kabataan. Ang MTRCB among naga-regulate kag naga-classify sa mga pelikula kag television program sa pungsod. Pero ginako ni Soto Antonio katubtob karon wala sila sa jurisdiction sa mga online streaming platforms nga mahapos ma-access bisan sa mga menor de edad sa ilang mga cellular phones. Butang nga ila ginapabaskog ang pagpatigayon sang roadshow kag seminars hindi lang diri sa probinsya kundi pati sa iban pa nga rehiyon. That's why we are conducting responsableng panonood so that we are able to teach the parents and teachers and supervising adults on the security measures, safeguards that they could utilize for social media services, online curated content, user-generated services, and online streaming apps. Magluwas sa responsableng panunood, ginapabaskog man sa MTRCB ang kampanya angot sa responsableng paglikha nga nagahaylo naman sa mga artist, producers kag content creators nga mag-produce sa mga values kag family-oriented content. Ginaduso niya man ang pagpatigayon sang film festival kasubong sang tinilikdan nga Bacolod Film Festival. We are truly trying so hard to preserve the culture and the values of the Filipino family. As you all know, in our province, we have the best talent in directors, actors and actresses, and even the production. We have such great talent, so I would hope to have that Showcase the someday. talents. And even moving forward, as in Congress, I hope to still support culture and arts in any way that I can. Ginalauman sa pamunuan sa MTRCB nga magluwas sa Victoria City, madamo pa nga mga LGU ang magasuporta kag maga-adapt sang programa sa mga eskwelahan kag bisan sa mga kabarangayan agod nga mas mapangapinan ang mga kabataan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Sa number 5, Kapitolyo Probinsyal ang magasubmit sang listahan sa mga proyekto angot sa exemption sa election ban. Sa Disyembre, igahanda na sa probinsyang listahan sa mga ongoing projects ini, lakip na mga proyekto nga inugpatuman na sakop na sa election period para masubmit sa Commission on Elections. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ilang nga ilakip ang tanan nga infrastructure projects kag mga programa sang gobyerno probinsyal. Iniagud to mapahibalo ang COMELEC kag maaprubahan man nila ang exemption sa ban. Sa kada election period, ginapatuman sa COMELEC ang banning base sa pagsulundan. Bilang kabahin sang procedure ang mga ongoing projects suno kay Diaz, ang hindi na kinahanglan sa exemption pero para mangin sigurado lang, ilakip nila ini sa iga-submit sa COMELEC. Tuyo sa exemption nga mangintayo yun ang pag-deliver sa projects, programs, kag activities sa mga pumuluyo basta wala man ini nagapabor sa sinuman nga kandidato sunod kay Diaz. Projects, programs, and activities will be listed and sent to COMELEC for their information and of course for their approval. No? As a matter of procedure, usually ongoing projects that have been started do not require. No? But just to be on the safe side, informed na lang sila. No? And for projects that are yet to be implemented, kag-ara na siya sa election period, kinahanglan din nato na sang COMELEC exemption. Sa number 4, pagpatuman sang No Plastic Wednesday, ginasuguran sa Bacolod City Government Center. Ang mapahaganhaga ng malaing epekto sa paggamit sang single-use plastic sa palibot kabahin sa tuyo nga liwat nga mapabaskog sa Bacolod LGU pagi sa Bacolod Environment and Natural Resources Office. Gani sa ginpatigayan nga consultative meeting upod sa katapos sa business sector kag environmentalist organization na kasugtan ng pagpaiway sang single-use plastic sa Bacolod City Government Center. Ginpahayag ni Benro OIC Maria Fe Tres Puentes nga kada Miyerkules amat-amat nga suguran sang Benro ang pagdumili sang single-use plastic. Kabahin na diri ang ginadala sa mga vendors nga nagapanginyawat baligya sa BCGC. Ginahaylo man nila mga vendors nga magamit sang reusable materials kag ipaiway ang double packaging sa ila ginabaligya nga pagkaon kag iban pa nga produkto. Ang pagsulundan ng kabahin sang ordinansa na nagadumili sang single-use plastic sa tuyo nga mapahaganhagan ng kadamuon sang basura kag ang halit sini sa dunang manggan. Sa number 3, buwas na magabukas ang 17th Negros Island kag Second Organic Farmers Festival kag Terra Madre Visayas. Kaina padayon ang pagplastar sa mga tents sa portions sang North Capitol Road nga ginsira kasubuman sa driveway sa provincial capital. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, diri gaplastar ang mga exhibits angot sa amo nga kahibatan. Kumpirmado naman nga magatambong si Negros Oriental Governor Chaco Sagarbaria. Si DILG Assistant Secretary for Community Participation, Elizabeth De Leon, ang mangin keynote speaker. Last 9:30 sang aga, magabukas ang kahiwatan pagi sa ribbon cutting ceremony sa festival site entrance. Ang Slow Food Terra Madre Visayas naman, collaboration upod hindi lamang sa Negros Occidental, kundi pati na sa Bacolod kag iban pagid nga talatapan. Magluwas sa mga organic display, libre nga mga food talks. May ginapaabot nga paghatag sang machinery sa nagkalain-lain nga farmer associations. Highlight dira ang PhilMec magahatag sa mga machinery sa atong mga farmers for ilang competency nga improvement pagid machineries that are really valuable to them. I think it's being displayed there now. It will be distributed to our various associations sa province. And ang aton pagid Terra Madre, they will also launch it hopefully
sige-sige na di ito na slow food. Sa number 2 officer in charge, isang Office of the Building Official sa Bacolod, ginisla ni Mayor Albi Benitez. Ginkumpirma ni Office of the Building Administrator Head, Engineer Amia Tensha, ang pag-designate sa iya ni Mayor Albi Benitez bilang officer in charge sa Office of the Building Official. Siya magatalos kay Engineer Isidro San. Wala pa mapatud kung sino ang magabulos kay Tensha bilang OIC sang OBA. Wala na nagpa-interview sa camera si San pero ginpahayag niya nga ginabato niya ang desisyon sang alkalde. Nagpasalig naman si Tensha nga tagaan atensyon ang pagpatuman sang digitalization program sa Benitez administration para mas mapasanyog pa ang pagserbisyo sang OBO. Kag sa number 1, isa ka taga-Cadiz nga manog pakasal sa madason nga bulan ang nakibot sa nga nagkuha siya sa Senomar. Sa record sang Philippine Statistics Authority, ginkasal na siya sa nagligad nga tuig sa isa ka Indian national. May report si Romeo Subaldo. Sa unang semana sang Disyembre, plano kung tanin ni Evelyn Ruelan sang Cadiz City magpakasal sa 11th partner sa sulod na sang duha ka tuig. 7 na siya kabulan nga nagabusong. Sa nagawad siya sang Certificate of No Marriage o Senomar, dito yan na lang nadiskubrihan nga ginkasal na siya sa isa ka Indian national sa November 16, 2023 sa Valenzuela City sa Metro Manila. Nag 1-year anniversary na ang kasal pero hindi niya kilala ang ginpakasalan niya. Pero ang tanan nga mga importante nga mga detalye parte sa iya, ginkopya pati ngalan sang iya mga ginikanan. October 15 nagabot akong Senomar, tapos pagka nag-request kami sa marriage contract kaya mo dito nang nabalaan nga kasado na ko gali. Nanan ko nga may nabutang sa akong Senomar nga kasal na ko sa Indiano nga lalaki. Nga ko man nabalaan kung sino na kag sa Manila ang kasal. Wala man ko kakadto sa Manila. Parang septani kay plano kami nga mapakasal kami. Di paano pa ko kapakasal kay siyempre kasado na ko gali sa tawo nga hindi ko man kilala. Gani na ngayo siya sang advice sa abogado kag ginabisuhan siya nga magkadto sa Valenzuela City kag pamatud-an nga siya ang matudtuod nga si Evelyn Ruelan. Ang problema ni Evelyn, mabudlay ang iya sitwasyon kay nagabusong. Kag magasto na ini para sa iyang ang magbiyahe pa Manila. Nga mo na, nga kinanglan man dyan pa naman dito nga lokiton to sa Kaluukan, kagkatoon sa Valenzuela para maano nang ilang kasal nga gapa mapatuod balang hindi na ako kag tapos mga kami bulig lubat dito sa Pau sa Manila. Di nga akong sabat nang okay mananatani pero wala kami sa kwarta kasi syempre pigado lang kami mo. Di mabata pa ko, gaano lang kami nga mapakasal kay siyempre, mabata ko, kabudlay na subong magiho, balang hindi ka kasal sa ospital, mag-process. Bangod sini, nagalibog ang ulo niya. Ang ginaplano nila nga kasal sa marason nga bulan, daw hindi pa madayon. Ginpalapot sang Digicast Negros ang iya problema sa PSA sa Bacolod. Ginabisuhan si Evelyn nga magkadto sa ilatalatapan para mausisa ang iya nga kaso kag para mabuligan siya. Confidential ang mga impormasyon nga kinahanglan gani mas maayo nga makakadto siya sang personal sa ilang opisina para maimbestigahan ang kaso. Sa Good Vibes, makasarang ka magsulod sa morgue. Inyang experience ka dalon sa inyo sang horror room sang USLS AB Communication students. May report si Nico Delfin. Sa entrance pa lang, daw maisol na ang mga estudyante sa Morgue de Peligro, nga horror room sang AB Communication students sa University of St. Lasal. Sino manabing hindi mahadlok sa mo sini nga sitwasyon sa madulom nga hallway sa isa ka daan nga ospital imo masugatan ang mga nagkalain-lain nga mga tinuga.
Gani sa una pa lang nga adlaw sang horror room, ginapilahan na ini sa mga estudyante. Supposedly, the first day gidya is for media and sponsors, but we allowed na lang ang mga students to come in because grabe, gidang ilang participation sa horror room. So, first day pala, ang pila namon, laba-laba na. And medyo, it's a challenge for everyone. Kaya gapangapa pa kami first day pa lang. But so far, it's so good. Ang horror room ang tuigan nga proyekto sa mga AB Communication students kada Lasallian Week celebration. Kabahin sa ila fundraising para sa seniors project kag ginaplano nga field trip. Diri sara makita ang ila talent sa makeup kag prosthetics, pag-arte kag set design. Mismo nga fourth years as the core crew members of this production, ginbuhos namon tanan namon nga efforts kag oras sa Morgue de Peligro para to become its best. Magalawig hasta Nobyembre 2 ang horror room. Pero pahanumdum sa mga week, hindi kamo magpatuga-tuga sulod kay base mabutang kamo sa alang-alang nga sitwasyon sa Morgue de Peligro. Nico Delfin para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita ang naga-shoutout sa aton nga mga Digicasters. Kay Lindol Sunyo, maayong hapon. Kay Jenny Gel, nagasiling siya maayong hapon Digicast from Hong Kong. Nene Grande, good afternoon Digicast Negros. Watching live, SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan, Moises Padilla. Happy Blessed Monday. Kay Judges Fabol, maayong hapon Digicast Negros. Kay Randy Lagsak, maayong hapon Negros, shout out Baguio City, Sharina Heights, kay Barbara daw, Romeo and Nico Delfin. Maayong hapon kay Freddy Pogug PM, Digicast Negros. I enjoy watching your show. More power. Pa-shout out kay Freddy po na and Hinablos ni Fernando po. And Butch Paulmitan, good afternoon, watching live from Southampton, United Kingdom. Maayong hapon sa inyong matanan. Kagamoyad to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares.